Sigurado pagid nga mayara kayuhan kag ini magabulig sa mga manunudloan. Joining us this morning is the principal sa Bacolod City National High School. We have Sir Richard Dilangri. Sir Richard, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Tagpalamati sa Action Radio. Good morning sa inyo, tanan. Salamat gid ba way na ko kapon da nakakortesi call kag nakakita si wara ko actually kapon sa art center mo. Yan. Nga na-interview ko si Councilor Al kag si Attorney Cho. Galing kay sisilingkod do sa afternoon pagin patigayon to ang pag-abot sa mga principal kag ang daw turnover no. Ano sir amat-amat na ngagin panghakot sa mga principal ang mga school supplies nga dara subong sa imo art center. So, kagapon ti daw we learn nga ibang mga schools sa rin na dirigin schedule lang sa amon nga property custodian sa division of Bacolod City. Ma'am Abet Malaga nga daw IPCS 1 to 3 pero basing ibang mga schools nakakuha naman kay daw ka ready naman to sa ilang mga salakyan. Ang DRRMO sa syudad nga salakyan daw ready naman tong magpangdulong. So until today ang hatagay aga hapon for elementary ni Action Art. So we are very glad nga timely ang pag-deliver sa mga supplies kay makabulig ni sa aton mga elementary kay tinadumduman aton ba sang elementary makita kung may mga bago kita nga mga notebook do kalipay mo gid kag kung may bag pagid no pero yun pa kamaayo according sa city through Mayor Albi Benitez nga ang unod iya sang bag among ihatag nila. So mas maayo ini nga inspiration for our students kag nagpabati-bati makita gapon dito nga this is not the end but just a beginning sa support sang city sa aton nga mga schools kay kadamo sa mga kinahanglanon sa aton mga schools nga hindi mahatag sa national government immediately. Correct. So amo ni nga dako nga pagpasalamat sa aton nga local school board kaga sa aton city mayor naka-deliver sila sang timely sa full-blown face-to-face naton. Pero actually sir, ano man kundi nag-umpisa na ginman no sang November 2 and sige-sige tayo yun na ni bali ang mga students actually required giman sila no kag mga parents kung why ni siya ang libre nga ipanghatag sang city bali mabakal gid ang parents no kay dapat mag face to face na nga full implementation may ara sila additional siguro mga notebooks na nga kinanglan o gina required sang school. Kaya kung mag full blown kita Action Art most likely kada subject isa ginaya ka notebook mo no sa aton elementary may mga different subjects man na sila kung notebook dira daw ginlain mo nila gin-segregate nila grade 1 to 3 kag 4 5 6. Okay. So may mga crayons man to kag mga coloring pens abi no. So pasalamatan ina sa aton mga ginikanan Action Art. Pero ti kapon do na mundo naman ni Mayor Albi nga ti luwas abi sa sini kabalo ko damo paning support kamatag sa city kung hindi gid man directly ngalin sa kaban kumo nga malapit ang mayor sa presidente kag sa tigdikom sang DepEd basi madugangan no ang mga ginahinyo ninyo dira nga mga concern. Pero sir ato taning gadget no basi kun kaluyan blang nga next year mahatag man sa inyo da. Kung may mga gadgets para sa aton teachers, kung may mga tablets pagid, kay bisan face-to-face na kita, ang gadget siya, hindi na madula sa aton, kay ara na ginaya sa aton yung mga estudyante, and then pwede tiya ka download kag maka-asynchronous learning sa aton yung mga estudyante remotely. So kinahanglan ginagya ko Action Art kaga and then maka-lesson man sa notebook kung high school na yang paghambalan ha. Okay. Ting high school pwede na gid sila ka gadget o dog pero even elementary perti naman ka sagad sila gani sa gadget sharing. Correct. Kaga part na iyasang hindi na iyasang una hindi lang magsiling ka Facebook dog sa opisina ginabawal kay purukuan ka lang na. Subong part na iya sa aton communication kag mga instruction messenger ting Google ara man ng isa ka company ang Microsoft no so part na sa aton nga pag 21st century learning may mga technology na
kung makahatag ang syudad dira atong interactive board nga ginambal ni Mayor, so mas Aha. maayo gid. And then, pruti subong ang do immediate nga nakita naton sa most of the schools sa kakulangan sang pulungkuan, pagpakayo sa mga classrooms, mga drainage system, Mm. ti kon matagaan ni attention pag sa atong syudad, so ginapakamayo ginaton kay ginapasalamatan ng syudad. Yes. So at least napalabot mo pagi man kay Councilor Al Victor Espino ang dugang paginamag concern in particular dira sa Bacolod City National High School Sir Richard. Oo, napaalinto naton kag si Ma'am Carmeli Bantog Psycho, Executive Assistant ni Mayor, kag yaman nga first cousin I think no, so naghatag man sa iya nga full support sa ginpatuhoy naton nga request sa iya action art. Wow, very good. No, at least ang aton malang diring at the end of the day, hindi niya masarangan sang deped mo. Although nga, siling ko gani, dapat dito sa nasyonal at tubla ang ginpain nga pundo to nga para sa paniktik, para sa Intel funds to sang deped. Tani gamito na lang to anay sir sa kinanglanon subong no? Amo gani action art kinako kay nakabagay para sa aton nga learning sa subong nga tama gyud sa kulang kay ang nature blas ang aton nga mag-request ato sa DBM. 1 to 2 years ina siya kay Sus. gaston pa na yung mga tuig maabot kun naragin man ga adar na diriya si Dalom ti ano na karon pag-learn sa mga estudyante kun ka delayed so ginatudloan man kami nga we will find stakeholders, mga donors, pero may mga limitations sina kay kada tuig amo man yapo mga stakeholders kag donors sinakantuan mo yo most likely. Correct. May mga limitations na inang mahatag nila ti ang ginaayo ginaton permitted to kag ginalabi gid sa aton nga Alliance of Concerned Teachers nga increase budget in education kaysa subong kung sumahon mo ng 800 billion plus nga national budget naton sa education, mga mga 3% lang sa aton gross national product o gross domestic product. While other countries are spending mga 6 to 12% sa ila gross domestic product, yung aton yan nubo kayo. Aha. So meaning, bisan ano ta nga pabalo nga mo ni mga proyekto naton, hindi na naton masarangan kay kulang ang kwarta mo. Bottom line permis ang problema diri kwarta. And then nag-increase ang population naton sa estudyante sa una ti mga 21 million subong 30 million na. So meaning kinahanglan i-increase ang budget and then increasean man naton ang hiring sa teachers kag support staff para nga daw medyo magaganagan mag-focus lang aton nga mga teachers sa inside the classroom. Aha. Pag kung pwede, buin-buinan ang mga ASAP lang ang mga reports kay require sa aton nga DepEd and then mga programs and projects lang daw ginakaabalahan permis sa mga teachers. Kung kisa, biyaan nila kadali o kung basi dugay-dugay man lang classroom kag dito sila magtuto kay i-evaluate na. So, amo nang aton nga ginapanawagan permis sa aton nga Alliance of Concerned Teachers Action. Sige. Kung ato niya, gabay pang mga wish ninyo kag gina-request nila ayo from the local government up to the national government, especially sa departamento sang edukasyon, kabay pa ma-provide ini. Kag atong mga pagpaniktik nga funds no sa Office of the Department Secretary sang